Tatlo kakaupdanan ni Police Corporal Fel Franz Lumahang hinpaydalam sa restrictive custody samtang padayon ng investigasyon sa kamatayon sang ila kabaro sa serbisyo. Si Zen Kilantang nakatutok. Ginkumpirma sang Police Regional Office 6 ngayara ng tatlo ka mga pulis nga upod ni Corporal Fel Franz Lumahang sa restrictive custody sa Iloilo Provincial Police Office. Madumduman nga natiruhan patay si Lumahang sa Abilay Sur Oton, Iloilo. Suno kay Lieutenant Colonel Joe M. Malong, spokesperson sang Campo Delgado, ginahulat pa ang approval ni Director Brigadier General Rolando Miranda sa pagatukuron nga Special Investigation Task Group. Ang SITG actually, ma'am, ma-oversee mo lang ang region, dira. Pero with the creation of SITG, ma-mobilize nila ang ibang nga unit such as mga intelligence unit na para mag-ila conduct investigation. Ginpahayag naman sang IPPO nga wala pa sa kustodiya nila ang mga operatiba nga upod ni Lumahang sa natabo ang follow-up by bus operation. Oton Municipal Police ang nag-aimbestiga samtang wala pa maaprubahan ang Special Investigation Task Group sang Regional Director. Kasama po lahat sa pag-imbestiga po. Pag nag-convene na po yung SITG, kasama po yung sa ipapatawag po natin. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.